pa nagwa ang resulta. Kaya hindi man kita nga ngagaw New Year. Ngagaw gid man New Year mo muna nga December 31 nagpuli kay mahingagaw man New Year mo sa ila sini nga lugar. Pero nga ngagin pa pauli nga wala na ginhulat nga magwa ang iya sini nga resulta sa genome sequencing nga ginatawag nato, no? So we have with us on the line mga kaaksyon si Executive Director sa Emergency Operations Center, si former Councilor M. Ang. Standby. Online sa firing line. Ma'am, mayong gabi, kag welcome diri sa Action Firing Line. Mayong gabi, Action Boy. Mayong gabi sa tanan nga nagapamati. Good evening. Yes, ma'am. Good evening. No? Makakuha lang kita sa update na kumusta na to ining pasyente bala nga ginakabig naton first case sa pasyente sa COVID nga may Omicron variant, no? We understand may repeat testing kita ipatigayon. I don't know kung may resulta na, ma'am. Yes, bago lang gid nakagwa ang result. Of course, as expected, normally, Action Boy, ang mga nagapositive sa COVID, after days, months, even after a month or so, may posibilidad nga mag-positive din sila kay may remnant sa virus nga ma-detect na sa RT-PCR machine. Sensitive na ang RT-PCR machine. So, ma-detect niya pa na. And as expected, nag-positive gyapon si Sir sa iyang RT-PCR test nga ginkuha sang EOC kay ina. Sang aga, positive ang iyang result. Ang sang asawa niya, wala pa nagwa ang result, ginahulat pa naton, no? But since ginpa-priority naton ang iya sang pasyente mismo, nakagwa na. So, ikaw ang breaking news na para sa imo, ikaw ang una-una nga nakabalo. So, positive siya gihapon. Does it mean to say kung positive siya gihapon sa virus, sa Omicron variant masagapon as based sa result na nagwa? No, actually, hindi na siya infectious, Action Boy. Okay. That's why gusto ta na iklarohon ang aton mga tagpalamati, ang nagabasa, ang imo online audience sa Facebook Live. Gusto ta na klarohon nga we should remain calm. Hindi man, there's nothing for us to worry. Kay ang pasyente ni naging papuli na dire after na complete yan na ang isolation period. Okay. So that's why he was allowed to travel. Kasi ang mandatory balang quarantine sa mga arriving foreign travelers or travelers from foreign countries, mag-abot sa Manila, gina-quarantine sila for 5 days and then gina-test, no? So, after 5 days siya, gina-RT-PCR. So, it so happened na pag RT-PCR sa iya, nag-positive siya, so ginsaylo siya sa isolation facility. Okay. Tapos pagkakumpleto niya sa iya isolation, kay asymptomatic naman siya, allow na siya nga makabiyahe papakadto diri sa Bacolod. Okay. Para magtabo siya sa iya asawa. Ang asawa ay ari din nagatrabaho sa isa ka BPO company. Hindi man siya taga diri, no? Ang asawa niya taga Pampanga, ang sister, ang pasyente taga Mindanao. Okay. But it so happened nga ang asawa nagaubra diri. So amo na nga diri sila nagtabuay, supposed to be for the holiday. Okay. For Christmas and New Year. Pero diri sila gi-star sa Bacolod, ma'am? Diri sila gi-star sa Bacolod? Wala sila, hindi sila taga Bacolod. That's why sa hotel sila diretso. Ang asawa niya was waiting for him sa hotel. Tag timing man nga pag-abot niya diri, the following day, na notify na kita nga nagwa ang result sa Philippine Genome Center sang iya nga test kag na-detect siya for having Omicron variant. Okay. So pero pagwa sa result, of course, December 20 pa siya iyagin ang iya specimen ginpadala sa Philippine Genome Center. Now, samtang nga ginapatigayon ang sequencing, nagkuha na saya, natapos ng iya sining quarantine period. Ang isolation period natapos na. Yes. So by that time, nagwa na ang iya nga resulta, hindi na siya infectious. Hindi siya infectious, hindi siya makalalaton. Hindi na siya infectious. Hindi na siya makalalaton. Amo na Action Boy, ang kalabanan kakatabo sa mga Delta variants man, no? May mga sila naman kita nga Delta variants. Diri, usually, ma-detecta na, mabalaan ta nga nag-Delta variant sila long after tapos na.
hayo na sila nag-recover na ang pasyente kay atrasado ang pagwa sang result halin sa Philippine Genome Center. Mhm. So by the time mabalaan ta, tapos ng isolation sa pasyente, hindi na infectious. Mhm. That is why nga siguro sa eroplano nga mga paupod sa pasero, why na kinanglan sang contact tracing. Yes. Nag-contact trace lang kita sa pag-abot yan na dire. Mhm. Unfortunately, since wala man siya pa iba nga pamilya, dire kag wala man sila puluyan niya dire, ang iya nga nangin close contact ang asawa niya man lang, nga upod niya sa hotel. Mhm. So, na-test na naman ang asawa, nag-conduct naman kita sa contact tracing. Kag, of course, ang himuon na sa iya, although hindi na siya infectious, recovered naman siya, but since positively what ang advice sa aton sa DOH is extend ang iyang isolation for another 7 days. Oho. We will wait no lato naton ang resulta sa asawa kay kun hopefully no kag dako ang probability nga hindi man niya positive ang asawa tungod nga sa imo pahayag ma'am hindi na sa infectious during that time nga kita na sila sa Correct. asawa niya mo no. Yes, Mhm. oo. So wala na Correct. sang kinanglan kaya nga kung sinidi ti may makaupod sa eroplano mo nga adriman sa Bacolod di ka pululi mo no. So Yes. base bla maguri man yan ti kadamo sila sa eroplano base ko nalatnan to pero at that time nga ara sa eroplano hindi na siya makalalaton. Recovered na siya. Recovered na siya. So Oo. daw malayo ang posibilidad nga maka-infect siya sa makaupod nito sa mga mapasahero. Yes. Mm-mm. Kagang isa pa nga gusto taman i-klarohon, Action Boy, nga at the time, ang ining Omicron virus niya is acquired abroad, no? Ay, Mhm. hindi siya local case, hindi siya local nga Omicron. Uh-huh. Kaya nag-abot siya sa Pilipinas December 15, sang December 17 nagbatsyag sa symptoms. Yung daw I think daw nag-ubo siya. Mhm. Pero kay tungod nga fully vaccinated siya kag boosted pagid siya, naka-booster dose na siya. Mhm. Though after a couple of days nadula ang tanan niya nga symptoms. So the whole time asymptomatic na siya. Very, very mild ang symptom nga nabatyagan niya sang 17. Mhm. But of course, pag-test niya, nag-positive siya sang pag-test niya sang December 19, nagwa ang result December 20, positive siya. In-isolate siya dayon. Oho. So, ang klaro lang nga wala kita active case of Omicron sa Bacolod. Kung ikaduwa, hindi ni siya local case of Omicron. This was acquired, kay ang iya nga trabaho, gaobrani siya sa isa ka cruise ship na based sa Florida. So, halin sa Florida, okay. nagbiyahe pa siya pa New York. Kaya sa New York, nagsakay sang papuli diri sa Pilipinas. Sang iya nga flight, pakadto diri sa Pilipinas. Mhm. So most likely in transit nakuha iya either sa pagbiyahe niya pakadto sa New York dira iya nakuha ang iyang kay just after 2 days na nag-abot siya nakabatsyag na siya sang symptoms, although mild lang kay sa nambal ko na fully vaccinated man ang pasyente at the same time naka-booster dose pa. Kag isa pati ang Omicron variant I think sa mga kaso nga na record daw nakita man nga although infectious siya pero less fatal siya kag daw mga mild ang symptoms ng Omicron variant eh. Yes, galing kay datig lang siya bimagpanglato, no? Mas it's more highly infectious lang siya, mas kumparar sa Delta, mas madasig sa makapang-infect. Na mga kainabla ang ginambal kung nga ang kaya naging hulat ang resulta sang sequencing nga ginhimo sa Philippine Genome Center before gin pa pauli kung gin pa to tugutan abi nga maka pauli ining pasyente nga waya naging hulat ang resulta sang sequencing gali kaysa amo sina ang sitwasyon gali is hindi naman si infectious, that's why gin-allow na sa kinatapos ng iyang isolation period. Yes, that's correct. That is absolutely correct. So, kaya hindi mo naman ma-hold kasi, for example, pareho sila sa iya, OFW siya, wala man siya pamilya sa Manila. So, pagkatapos ng iyang isolation, i-release mo siya sa isolation facility. Normally, abi, nag-take care na sa ilang OWA sa Subong. So, that's why ginpasakay siya sa OWA nga sweeper flight sang December 31. In consideration, man siyempre, ang OWA nagakonsiderar man nga ang mga ining mga aton OFW
nagahingagaw mo na sila nga maka-reunite with members of their family for the holiday. Kung sa bagay siya, gani, nag-spend na sa iya Christmas sa isolation facility. Kaya unfortunately, nag-positive siya, mapabilin din siya sa isolation facility. So, since nakagraduate na siya sa isolation sang December 31, nakaingagaw man siya pasakay sang OWA para nga makapuli dire kag makahingabot tani New Year. So, with his wife. With his wife. But, yeah, you know, ang timing bala daw wala gid naga-ugyon sa iya kay New Year nagwa man niya ang results ng Genome Center. Okay. Pero ang asawa, saan oyahan ni magwa ang resulta, ma'am? Kay parang at least... Base within mga subong magabi, base posible makagwa pa, makaingabot pa kung sa ini nga batch kung makagwa pa ang result sa Action Boy. Sige ma'am, base kung magwa ang result man, you can post it parang at least kay tiga this is a cause for concern mo kagori man sa atong pumuluyo. Gali kay ginaathag nato no. Suliton ko lang, emphasize ko lang, hindi man ni sila gali taga Bacolod, kag ara la sila sa hotel, why sila naglagaw. Kag kay ginambal ni mo ma'am gin-extend ang iya sini nga isolation. So meaning until now wala pa sa ginpagwa sa hotel. Wala pa, hindi pa sila pagpagwaon. Kag isolate pa na sila for the next 7 days. Muna ang recommendation sa DOH. Kag ang mga hotel ta diguro hindi man pareho to sa Manila nga dong bayran to sa Manila ya mga hotel ya gagluwa to mga mga naka-isolate to. Tidiri kagamay sang Bacolod, mabalaan na kung magawa ang pasyente. Gani man. So, mama, if you can inform us or through your post, kung ara na siya ang asawa para at least mapabalo nato ng pumuluyo kung mag-negative ang asawa, then dra nato ma-confirm pagid nga hindi na infectious ang pasyente kaya sila lang upod sa asawa yung nakitanay mo, no? Yes. Yes, so, correct. So, solito lang naton, ma'am, ang Bacolod, there's nothing to worry. Yes, we should calm down. We should all stay calm. Wala kita sang dapat i-worry nga although may ara kita recovered nga Omicron variant patient, pag abot niya na diriya, nakatapos na siya sa iya isolation, considered recovered na siya. And at the same time, wala man siya nakagwa, no, na confine man lang siya sa iya nga hotel room from the time nga nag-abot siya until now, kag subong i-extend na ang iyang isolation for another week. Okay. Kag isa pa, this is not a case of a local Omicron variant, no? It's obviously halini siya sa abroad. Kag pag-abot niya lang diri within 2 days, nag-develop siya sang mild symptoms. Kag dito na-detect nga may ara siya sang positive siya for COVID. Okay. Ining at the onset sa Omicron variant ni Mama, ang kita diri sa Bacolod, may mga measures kita ginahimo to prevent the entry sang sining sang variant diri sa Bacolod? Well, actually, ang variant mo ini ma-detect lang ni by genome sequencing. Okay. So mabalaan na siya kung magnubo ang CT value sang RT-PCR test ng isa ka COVID positive patient. Ang aton nga mga preventive measures lang yun is amo na ang pagbantay naton sang inbound ng mga pasahero, and we are constrained nga syempre nag-lessen na kita no, nagbuhin-buhin na kita, nag-relax na kita sa aton mga restrictions tungod nagdubo na ang aton alert level system. But as we speak right now, bago lagi kami ka-adjourn sang meeting, nagpatawag si Mayor Bing sang emergency meeting sang EOC upod sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran kag ang aton mga katapo sang EOC, mga doctors naton, to paragid nga i-review liwat kag i-strengthen ang aton nga travel policies, no, ang aton inbound travel especially. Ang mga gasulod sa aton nga ma-check gid ang ila vaccination status, ang RT-PCR test results ang mga unvaccinated nga mga pasahero. So amo na isa sa mga aton nga ginahimo. And of course, Action Boy, ang projections ng DOH mismo is that there is going to be a surge in the next 2 months. January kag February ang projection nila ma-surge gidliwat. In fact,
sa Metro Manila subong naka-alert level 3 na. At the same time, kagabi lang gapamati ko nga there is a possibility nga base mag-lockdown na naman ang Manila in the next week or two. So depende kung ano kadasig ang pagsaka sa mga cases, no. Pagkabalo naman kita, Action Boy, nga once gani magsaka ang mga kaso sa Manila, hindi na magdugay kakadto man na sa mga probinsya. So, ang ginahimo, tayo prepara lang kita ang aton mga materials, ang aton nga mga facilities, ang aton nga manpower, gina-prepara sa nga daan. Kag sige-sige lang gyapon ang aton kampanya for vaccination. Kay nakita ta, basta gani fully vaccinated or vaccinated ang pasyente, dako gid ang bulig, kag dako gid ang bentaha, especially when it comes sa mga symptoms, hindi matamaan kung nakapabakuna. Kag of course ang aton nga padayon nga observance ang aton nga public say health protocol Yes. Definitely. May mga studies sa gahambal nga ang Omicron variant no, nagalusot siya sa mask, no? So gina-recommend nila double masking kag kunara ka sa public, especially kung damo tawo. Kag kung pwede, kung naga-mask ikaw, mas mayo pag kung naga-face shield ka kung ara ka sa madamo nga tao. Okay, so makabulig no bisan paano ang face shield, no. So amo lang nagyapon ining aton nga restrictions or protocol naton sa mga inbound passengers naton. Medyo stricto lang tagyapon dira para nga it's one way of preventing sang entry sa variant diri sa Bacolod. So, Yes. ma'am, can you pwede na to, ma'am, lastly, pwede na to ma-remind what ang aton nga mga ka-action, anong aton nga protocol gid sang inbound passengers naton, ma'am? Ang fully vaccinated nga pasahero, which by the way, gani, no, sa Metro Manila, subong Action Boy, bago lang ginagawa, I think nag-breaking news kaina, nga ang MMDA nag-recommend na sa mga mayors ng Metro Manila, which they agreed in principle already, no, according to the announcement of MMDA Chairman Abalos, nga ang mga pasahero, ang mga unvaccinated, ang wala mabakunahan, kung wala ka sang ipakita nga vaccination card, you are supposed to remain at home. So meaning hindi ka makasakay sa mga public transport, either eroplano, barko, train or buses. Hindi ka pwede kung unvaccinated ka. Hindi ka man pwede kakaon sa restaurant. Bisan indoor or outdoor man da, hindi ka man allowed kung unvaccinated ka. Okay. So amo na subong ang mga restrictions nga igapatuman nila sa Metro Manila. So, sa aton diri, ang aton nga policy sa inbound travelers, ang mga nagasulod diri sa Bacolod, kung fully vaccinated, mapakita lang sa vaccination card. That is all. So, mag-check-in ka to sa Manila, sa eroplano, vaccination card ang ipakita mo. Of course, S-Pass, ang aton S-Pass, unrestricted man. So, pag log-in mo na, kag butang mo ngalan mo da, kag destination, kag origin, ma-approve ma lang na iya automatically, but you need to present your vaccination card. Now, kung hindi ka vaccinated, kinanglan magpresentar ka Action Boys ang imo nga negative RT-PCR test result. But silingon mapatest ka gid within 72 hours of your travel. Okay. So, mo na siya ang gina-require naton. Pag abot diri, kung kompleto na, pag-abot di, wala, diretso ka lang pauli sa inyo balay. Now, kung halin ka sa abroad, ang quarantine procedures ginatapos ina sa Manila. Meaning, papulion ka lang sa probinsya, after ka naka-quarantine, kag after ka na-test, dito na yan sa Metro Manila. Okay. So, ang protocol naton remains the same, no? Muna sa gyapon. Remains the same, yes. Same lang gyapon, kay wala man nag-ilis ang aton nga alert level status. May balita, So, may balita pagid wala nga mga mayor sa Metro Manila nagaduso sila sang mandatory vaccination, which I think it cannot be done, no? Kay ti violation ina sa aton nga rights, sabi, no? Pero siling ni Secretary Anyo,
it is up to the local government units nga magpatuman sa ila kaugalingon nga mga protocol. Abe, like for instance, sa iban nga local government, why man sila yan order sa ilang mga empleyado nga magpabakuna gid, pero kung why kayo hindi kayo magpabakuna, i-require kaya to submit a negative RT-PCR test every Every 15 2 weeks. every 2 weeks, every 15 Every 2 days. weeks. Ang sa Bacolod, Yes, ma'am, oo. are we doing that? Well, sa aton thankfully, Action Boy, ang aton mga tao di sa Bacolod, ang mga taga Bacolod are cooperative enough, no? In fact, nalabot taganing iya ang aton herd immunity, ang target population ta, nalabot ta na, no? Nalabot ta sang before the year ended, 104% ng aton target population are already vaccinated with at least 1 dose. And out of that, almost 100% ang second dose. No, lapit na mag 100%. As of today, though, 3% ang nabilin kag malabot tagid ang 100% fully vaccinated. Pero wala pa nagsulod ang aton nga mga vaccination numbers kag mga accomplishment naton nga sang holidays, kay may ara kita special vaccination sang 28 for example. Kag ini nga adlaw nga amo man no laba ang mga pila sa ina sa mga barangay ras bakuna centers naton. So kung tanawon ta na kag kung i-add up ta, I am confident nga nalabot na ang numbers nga ina. So gapakita na siya, Action Boy, nga cooperative man kag nag-cooperate gid ang mga tao kag ang mga taga Bacolod, naintindihan nila kung ano ang bentaha para sa ila sang vaccination program nga ginatinguhaan, ginapangabulayan sang aton local government, especially ni Mayor Bing halin sang sugod. Si Mayor yan ang una na yan sa pagbakal gan isang bakuna. Antes pa man niya nga nagabaton kita halin sa national government ang aton mga allocation, nag-purchase kita gin sigurado ni Mayor Bing that we will have enough vaccines for everybody. So mo nang aton da iyang stand dira. So for me though, at this point hindi man ta kinanglan nga i-mandatory ta kay sa voluntary pa lang. Kag sa aton mga strategy nga ginahimo by gina-convince ta lang sila kag nag-education campaign lang kita. Labot kita sa mga purok kag ginadala ta to ang aton vaccination teams. Mas damo pa gani Action Boy ang mabakunahan namon. Kung magkanto kami sa purok-purok, especially sa mga remote nga mga purok. Ang rason man lang sa mga tao nga why sila gapabakuna kay wala sila access sa bakuna. Okay. First of all, amaba sila nga kay layo magkanto sa proper, tapos ginalista man lang kung pila lang ang allocation sa barangay. So do, kumbaga wala sila sang opportunity. Kaga isa pang ibanti, mamasahe pa sila pakadto sa downtown kung layo-layo tubing ila ginaistaran. Pero kung ang aton vaccination team ang gapalapit kadto sa ila, damo ang nagapabakuna sa isa ka gamay nga purok sobra 100, sobra 200 ang mabakunahan. In short, it's not a question of they do not want to be vaccinated, but they just don't have the access. Wala lang sila access, wala lang sila sang opportunity nga makapabakuna. So, damo kita sa mga strategies nga ginhimo without even making it mandatory, ang mga tao nagakooperar man lang. So, by voluntary means, ang mga tao nagkooperar man sa aton, nga nalabot naman ang aton goal for herd immunity. So now we are working on the remaining 30% ng population. Kaya ang herd immunity is only 70% ang target population, kaya 70%. So may 30% plus, of course, ang aton nga booster dose. Ginasigi-sige taman subong. Wala labot ang booster dose, ang iban nga mga wala manog second dose pa lang. So amo nang gina-workout ta kagya amo nang ginakampanyahan ta pasubong. Okay. Ma'am, last na gid sa mga inbound travelers, kung nakapabakuna ka first dose dito sa halinan nimo, pwede ka lang kabiyahe. Ang second dose mo diri lang sa Bacolod? Pwede, pero magbiyahe ka diri galing Action Boy, kinanglan ka mag-RT-PCR. Kinanglan mo na RT-PCR gidya. Kung first dose ka pa lang. Tapos diri ka lang second dose. Ang hindi ka lang kinanglan RT-PCR kung fully vaccinated. Ganun, which means duwa na ka doses.
Sige. Correct. Okay, matag na ina, no? Ma'am, salamat gid and congratulations. No? I think nangin successful man ang aton nga vaccination campaign. Nangin successful man, of course, with the help sang aton mga barangay officials, barangay captains naton, nga nagatinguha man nga kabulig sa kampanya. No? Kaya sa tanan nga mga involved sa aton nga information education campaign, congratulations, no? Ti nalambot sa Bacolod, sa siling na naton. We can say that nangin successful ang aton diri vaccination campaign sa siyudad sa Bacolod. So, salamat gid ma'am, no? Kag congratulations kag maayong gabi sa imo. Thank you man. Kag of course, hindi tagid pagkalipatan nga pasalamatan man ang mga partners nato nagbululig sa aton nga mga institutions, organizations, and our volunteers and tanan nga frontliners naton Action Boy. So madamo gyud nga salamat sa ila tanan. Without them, hindi taman tani malabot gid nga na-achieve naton ang aton nga goal for vaccination. So kag of course sa mga aton abyan sa media pareho sa imo kag sa inyong estasyon sa Action Radio sa pagbulig man sa amon sa city government kag sa amon sa EOC kag sa COVAC nga magpalabot sang information, mag-update sa aton mga tagpalamati, sa aton mga pumuluyo. So thank you so much, Yes. man. Thank you, ma'am, and Happy New Year. Happy New Year. Sige. Mga kaaksyon, si EOC Executive Director M. Ang, no? Kuan kita, let's give credit to where credit is due, no? They have done their best. Kag I think they have done what is not what needs to be done, no? Sa ila sini nga sa kampanya diri para sa pagbakuna sa siyudad sa Bacolod. So, bilang kuan lang, emphasis lang, no need to worry, no? Wala sang dapat kabalakan, wala sang dapat ika-alarma ang taga-siyudad sa Bacolod sini report sa Omicron variant. First case nga nagsulod diri sa Bacolod, hindi man gani taga Bacolod gali, no? Kag ini controlled na sa aton nga pagistoryahanay, controlled na, contained, kag hindi na siya infectious ang nagsulod diri, kag it's not a local transmission, no? Kay matag man nga sa iba niya nga pungsod nakuha mo, no? So kabay pa nga napangamuyo naton nga ining pasyente, nga asawa, mag-abot ang makarecover man sa sining variant, no? Okay? Man gabi dira ka Jackie